This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka grupo sa mga estudyante ang naglunsar sa donation drive agud nga matagaan sang school uniform ang mga kasubong nilang estudyante nga hindi makasarang magbakal sa uniforme. May masobra naman sa 25 ka mga financially challenged students ang nabuligan sa university-wide donation drive. Ang ilang istorya sa sininga episode sang Baganihan. Hindi tanan nga mga estudyante nga nag-eskwela sa mga university mga RK ukon rich kid. Ang iban, mga financially challenged man, may kabudlayan man bisan sa pagbakal na lang sang mga school uniform. Si Andrew Matthew Ortonio sa University of St. Lasal, may isa lang man ang ginagamit nga school uniform. Napaminsaran niya nga ihatag na lamang ang nagaisahanon niya nga uniform tungod graduating naman siya sa kurso nga Mass Communications. Nakita ko man nga ang uniform, pwede man lang siya malabalaba. May duwa lang ko ka pants, may isa ka pang babaw. Kumbaga nakita mo man sa by experience ang need. Ang needs ng student, especially subok. Most of the answers amon niya surveys, nabudlayan sila magbakal because gaka out of stocks man as well. Si Matthew katapos ang student government sang universidad. Gani sa buligman sang Communication Society, ilagin lunsar ang uniform donation drive. Istorya ni Matt nga sa pagsugod ang ilalang nga school club ang nagpanagtag sang uniforme sa pilalang ka mga estudyante. Tubtob nga nag-collaborate sa ila ang pila pa ka mga school clubs para man mapasanyog pa ang donation drive. So na-consider na siya naman university-wide because all of the college councils from College of Education, College of Nursing, College of College of Business and Accountancy, Arts and Sciences and Engineering and Technology, they help us na mag-gather sa uniforms and also screen the students na be serving sa Mayara naman sa per colleges nga. Yes, oo. Inside nga sa amo ng organization, doon nag-open mag kami sa dako nga spectrum para sa ila. Halin sa ordinaryo nga mga school uniform nang hatag naman sila sa mga scrub suits kag pati na mga PE uniform. Madamo sa mga beneficiaries ang nagpasalamat ilabi na nga malapit na ang pagpatuman sang full face-to-face classes sa Nobyembre. Ang iban nalipay kay may inugbakal pa sila sang dugang nga school supplies. Ang isa abi ka school uniform nagahamboy sa kapin 1,000 pesos. Sa nag-receive ang mga students, they are really thankful. Gambalgi sila na thank you ka sa katama no, thank you kay biskan amo lang isa lang ka uniform na pair of uniform na hatag namon sa ila. At least may ara na sila gamiton for a while. Hindi man tan sa universities fortunate katama. Damo actually sa Lasal scholars, working students. And hindi man nila kaya magbakal uniforms pa as of the moment. Amo na siya. May kwarta sila pang bakal but hindi siya amo nila itikon because may are naman sa other needs. Nagastuhan pa, especially tuitions mong nasaka ko rin. Amo na siya ang misconception pagambal na Lasal may kwarta. Namo wala kwarta. Gasalig lang gigya sa scholarship. Hindi pa isa lang uniform. Tagsa ka mga college council sa mo karon ang nagakolekta kag maid-id nga nagatanaw sa mga second-hand nga donated school uniform antes pa man ini ipanghatag. Sila naman ang naga-screen sa mga talagaan nga student beneficiaries. Plano sang katapos ang Communication Society nga mapasanyog pa kag ma-adapt sang iban pa nga universidad kag kolehiyo ang uniform drive. Sa tuyo man nga madamo pa nga mga estudyante ang mabuligan ilabi na karon nga pandemic. Sa kapuraot man sang panahon sa karon, dako man ang mabulig sang libre nga school uniform agud makakinot sa mga matag-adlaw nga galastuhon. Nagapati sila nga pinaagi man sa uniforme, mas may bugal kag dignidad ang tagsa ka mga estudyante. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agud makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.
This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.